Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Pebrero 5, 2022. Makitaan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod. Kag mabatian pagi sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ang nyutag balita, Aksyon and Defensor. Kag karon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. Hanay sa mga negosyante nagalaom nga may adjustments sa curfew hours sa Bacolod. Samtang neutralization sang 12 ka mga NPA top leaders ginalantaw indikasyon sa paghuyang sang grupo sa rehiyon sa Haisa. Sa mga nagapanguna nga balita national, 30 million doses ang Pfizer vaccine na secure sang Pilipinas. Rollout sang vaccination para sa mga kabataan mag-aumpisa sa Pebrero 14. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:12. Sa balita, una sa aksyon. Detalye sa nga mga nagapangunang balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radio Bacolod. The Candidates Forum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network kung may maayong Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:16 kagkaroon sa detalye sa nga mga nagapanguna nga balita lokal. Nagalaom si Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry kon MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon nga mayara sa himuon nga adjustment sa ginapatuman nga curfew hour ang lokal nga pangluan sa Bacolod sa tion nga makabalik gidman sa alert level 2 nga estado ang syudad pagkatapos ang Pebrero 15. Suno kay Carbon, plano nila nga iga-apilar ini nga bagay sa talatapan sa alkade in kaso gidman nga madayon ang amo mga sitwasyon. Dugang pa ni Carbon, hindi man siniluyag nga pangunahan ang mga desisyon sa alkade bangod sa posibilidad nga may paggalakip sini nga concern sa iya ipagwa nga executive order sa palaabuton. Samtang ginalauman ni Vice Mayor Elcid Familiaran ng chairman sang local IATF sa Bacolod nga magpatigayon o kung magpadayon ang pagdubo sa kaso sang COVID-19 tubtob sa Pebrero 15. Suno sa Vice Alcalde, ini ang basihan para sa panibago nga alert level status sang syudad pagkatapos ang amo nga petsa. Dugang pa ni Familiaran, good news para sa mga Bacolod nun ang natabo nga pagnubo sa kaso tinalikdan nga mga inadlaw apang hindi inirason nga maghatag na sang kumpiyansa ang publiko. Liwat man sini nga ginapanawagan ang kooperasyon sang pumuluyo pagi sa pagsunod sa minimum health protocol nga ginapatuman sang gobyerno. For the last 3 days, nag-nubo siya below 100. Nagamat-amat na gidman panakop. So we are expecting na by 16 or Feb 16 ang status na manakop sa level 2. Buwas lang tama sa kasaka, nag-112 naman. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran. Sa iban pang balita lokal, nagapati ang Philippine Army sa idalom sang 3rd Infantry Division nga naghuyag na ang puwersa sang New People's Army sa Region 6 matapos sadakman kag napatay ang 12 ka mga top leaders. Ginpahayag na 3rd Infantry Division spokesperson Major Kim Apitong nga sadtong tuig 2021 naglabot sa 142 ang na-neutralize sa militar sa diin, 71 ang nagsungka, may 22 ang nadakpan kag 49 naman ang napatay sa engkwentro. Kalakip sa napatay ang Musanday Karima Lorena Tariman, ang Secretary of the Northern Negros Front, kag Marilyn Badayos ang Finance Officer man sa Northern Negros Front. Samtang sa isla naman sa Panay, napatay man si Rinaldo Bucala, ang Regional Finance Bureau Chief sa Komiteng Regional, kag Joven Siralvo, ang Deputy Secretary naman sa Kilosang Rehiyon na Panay Southern Front. Nagpasalamat si Apitong sa kooperasyon sa pumuluyo nga nagasuporta sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict sa bugos nga rehiyon. Nagapanawagan man ini sa mga rebelde nga magsungka na kag magbalik sa sabak sang gobyerno para sa kasulhayan sang ila pangabuhi kaupod ang ila pamilya.
Sa iban pa nga balita lokal, ginahanda na sa Pinaya Negros Occidental Provincial Office ang 6 ka mga kaso batok sa drug den maintainer nga si Napoleon Silva matapos nadakpan sa bypass operation sa Puro Cagaykay, Barangay 2, Syudad sa Bacolod. Sunod kay Pinaya Negros Occidental Deputy Provincial Officer Agent Bambu, ika-4 na ang drug den ni Silva nga nabungkag sang ila ahensya kag may mga masunod pa. Ginapahayag man ni Bambo nga bisan ano kadamo sang illegal nga droga, barangay sa gihapon ang katuan na rason nga ginatutukan sang ilahanay ang mga seriously affected kaangay sang barangay 2. Dugang pa ni Bambo nga sa maabot nga Lunes ila ipasaka ang patong-patong nga kaso batok kay Silva. Sa katapusan nga balita lokal, gintala na sa Pebrero 10 ang virtual peace covenant signing sa mga kandidato sa lokal nga eleksyon sa conference room sa Bacolod City Police Office. Ang aktibidad ang pangunahan sang BCPO kaupod ang Comelec Bacolod kag iban pa nga ahensya sa gobyerno nga nagatuyo nga mangin malinong kag patas ang eleksyon. Suno kay Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, ang spokesman sang BCPO, apisar nga virtual ang aktibidad mayara sa mga lugar nga magatipon ang mga kandidato. Ang mga kandidato sa Asenso Bacolod ang magatipon sa ila headquarters sa Bugnay, Barangay Villamonte. Ang mga kandidato naman sa Grupo Progreso ang magatipon sa Bacolod Government Center. Ang mga independent candidate ang magatipon sa roof deck ng BCPO headquarters. Ginpatay ni Gabana, nagdesisyon ng BCPO nga virtual ang aktibidad bangod hindi nila luyag nga ang kapulisan ang rason sa paglaptas ng COVID-19. Sunod kay Gabana, ang mga kandidato lamang ang magatipon sa ilatag sa mga lugar kay nagalaom nga wala sa mga supporters bilang pagsunod man sa minimum health protocol. Sa balita, sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:21. Santon Plus Gold, isa ka food supplement. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon. Mga ka-aksyon nga nag-monitor via Facebook Live. Salamat gid sa kay Ma'am Jean Oy, si Sir. Good evening. Good afternoon, pahambalya. Sige, salamat gid kay Ma'am Jonaline Inyalde Cripito. Good evening. Mayong di naman kay Ma'am John Rehonel.
kag sa bugos nga Pops Mia. Sige, thank you so much man sa pag-monitor. Sa kay Lorna Delehencia, good evening everyone. Kuno sige, salamat. Sa kay Sir Martin Aliling, good evening. Sa kay Sir Gary Orokay, good evening man. Kag salamat gid sa inyo nga pag-monitor. Si Ma'am basahan ko di siya kagina nag-send sa sang stars. Thank you so much gid Ma'am. Sino to man? Ma'am Yvonne or si Ma'am Jinky Dialagdon? I forgot lang kay Doga. Hindi ko na makita. Well, anyway, sa liwata, thank you so much gid sa inyo nga pag-monitor via Facebook Live. And, nang ano lang din sa aton mga ka-action, ng reminder gid ya. Hindi man reminder, kumbaga, para ni sa aton mga ka-action kay month of love subong, sa mga ka-action dira naton nga gusto mag-share sa inyo nga mga sulat. O, di ba? Nagpadala ka sa imong sulat, nag-share ka lang sa mga sulat, pero may kuwaon ka pa. May madaog ka pa. So, intragid ka mo kay para yang maka-share ka mo kilig, di ba? Kilig or ano man dira, inspiration or tawag kung sa Tagalog pa, mapupulutan ng aral. As sa aton yung mga ka-action. So, share ka mo kay para ang iba naton nga mga ka-action is makapamatik man sang inyo nga love story and syempre makahatag man ka mo inspirasyon and amo na kung napilian ka mo may ara ka mo yasang kuhaon. And also kay lapit naman eleksyon ti bantay-bantay man ka mo no sa buwas is may ara yasang candidate forum. So bantayan dira ninyo kung sanday sino ang nga mga kandidato ang una idalom gid ya mangin parte sang candidate forum sang Aksyon Radyo Bacolod. So bantay-bantay kamo kay for sure damo gini mga supporters, di ba? Nga nagahulat kung ano ang mangin sabat sang ila gusto nga kandidato. Di ba? Kag syempre may ara man nga nagahulat like mga kritik bala kung ayhan nagakaangay gid man siya sa sina nga pwesto. So sige, inatanan inyo gid nga bantayan para sa aton nga candidate forum. So good buwas So bantay-bantay lang. Standby anay sa aton nga mga ka-action para sa aton nga details man sa aton balita national. Una nga balita national, ginanunsyo sang Department of Health nga nakasecure ang Pilipinas sang 30 million doses ang Pfizer COVID-19 vaccine para sa pagbakuna sa mga kabataan edad 5 tubtob 11 anyos. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga nagpositibo ang negosasyon sa gobyerno sa manufacturers ng Pfizer para sa supply sa anti-COVID vaccine para sa nasambit nga age group. Una diri giniso sang gobyerno ang pagbakuna sa mga kabataan sa Enero 7 tungod man sa logistical issues.
Mag-uumpisa sa Pebrero 14 ang National COVID-19 Vaccination Rollout sa kabataan, edad 5-11 anyos pagkatapos ang pilot implementation. Ginpahayag ni National Vaccination Operations Center con NVOC co-lead Dr. Ketchel Lorraine Rosario, ginapreparahan na ang national rollout para sa Pebrero 14. Ginapaabot naman nga 1,000 ka mga kabataan ang makigbahin sa pilot implementation nga patigayunon sa Enero 7. Malapit sa 500,000 ka mga kabataan ang nagparehistro para sa vaccination rollout kag kalabanan ang yara sa urban areas. Sa nahibaluan, 780,000 doses ng COVID-19 vaccine sa nasambit nga age group ang gintigana kag ginapaabot nga may malapit sa 1.5 milyones doses pa ang mag-aabot sa masunod nga semana. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:30. Ginpahayag ni Deputy Speaker Lauren Legarda ang mga hagna nga iyapadayon nga ginaduso kung mahatagan sa kahigayunan nga liwat mapili bilang senador. Pila diri ang One Tablet, One Student Act nga magahatag sang devices kag gadgets sa mga estudyante sa elementarya, senior high school kag college students nga manginkabulig dila sa pagtuon kag internet allowance. Ang amendments sa PESO law agod ilakip sa mandato sini ang entrepreneurship support kag pagbutang sa barangay counterpart ang mga PESO officers. Ang Magna Carta for Public School Teachers, Magna Carta for Private School Teachers kag mga layi nga mapasakaan ang sweldo sa mga manunudlo nga iya ginaduso halin pa sang 14th Congress sa Senado. Subong man ang institutionalization sang special risk allowance para sa mga healthcare workers, pampubliko man o kon sa pribado. Magluwas sa mga inigin pa siguro man sang 3-term senator nga padayon niya o kon padayon niya nga suportahan ang pagduso kag pagbutang sa nagakaigo nga pondo para sa pangabuhian, ikaayong lawas, edukasyon, kag para sa palibot. Ginpahayag naman ni Presidential Aspirant kag Manila Mayor Esco Moreno Dumagoso nga ang eksperyensya sa kabuhi subong man ang 23 ka tuig sa public service amo ay nagapreparar sa iya sa pagpapili bilang presidente sa piyak sa pagkontra sang pipila. Sa virtual meeting kaupod sa mga miyembro ng Filipino-American Community mga nakabase sa Los Angeles, California, ginpahayag ni Moreno nga sambata pa siya ini ang tudlo sa iya nga i-value ang perseverance kag paghangop sa masa. Ginpahayag man sa Action Demokratiko Standard Bureau nga ang koneksyon sa general population nga mo ang nagpabakod sa iya bangod pansin ang ila problema kag nangin focus sa iya pang gobyerno sang magsulod ini sa serbisyo publiko. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:32. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado, Pebrero 5 tuig 2022. Sa liwat ang inyo balita, Aksyon ang Defensor. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa ngabon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.